Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Consolidation deadline para sa traditional jeepney ginidug sa Abril. Dakpanay sa kolorum, magapadayon. Baboy kag pork meat products ikan sa iban nga mga probinsya. Ini sa gihapon pwede makasulod sa Negros Occidental. PNP napagawas ang reminders para sa mga magapadulong sa Cadiz sa weekend. Building inspectors nga ginaligar, nagpangilkil, nagpadala na sa patag sa City Legal Office. Kag sa good vibes, Nunesco's isa na ka university, pagkatago ni nga State University of Northern Negros. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Burgos vendors nga hindi makabayad sang utang sa syudad, ang tubtub na lang Enero 31 nga makabaligya sa merkado. Mayorya sang katapos ang Local Market Committee ang wala na nagpapor para sa dugang nga extension nga ginahinyo sa masobra 200 ka mga manubaligya sa Burgos Public Market nga wala makabayad sang utang sa renta sa merkado. Gani sino kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., kutob na lang Enero 31 ang pagbaligya sang market vendors nga mapaslawan magbayad sang utang. Ini matapos man ma-issue sa ila ang notice to pay kag notice to vacate sa nagligad nga semana. Disyembre 31 ang sadto deadline nga nahatag sa mga market vendors agud bayaran ang tiga 16,000 pesos nga arrears sa mga ginadumala nga stall sa merkado. Sa number 9, Kapitolyo Probinsyal ang nagahulat sang guidelines para sa pag-release sang performance-based bonus. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsilingman nga handa ang probinsya sa pag-release ng PBB sa mga empleyado sini. Damlag pa nagsulat ang Progressive Alliance of Capital Employees sa gobernador nga naghihinyo sang releasing sang PBB. Isa sa mga basihan sa pag-grant sang PBB sa mga empleyado among pagkilala sang Department of the Interior and Local Government paagi sa Seal of Good Local Governance. Sara makabaton sang tubtob sa 60% sa iyang sweldo ang isa ka empleyado para sa PBB. Sa number 8, padayon ng regular nga monitoring sa Sipalay City sa mga manok kag pato angon sa kampanya nga mapabilin nga bird flu free ang probinsya. Sa report sang Plant and Animal Health Surveillance Section sa Department of Agriculture Region 6, ginpatigayan ng regular nga negative and zero surveillance para sa avian influenza sa Hordan, Guimaras, Concepcion, Iloilo, kag Sipalay City diri sa Negros Occidental sa atong Enero 9 tubtob 19. Kabahin ini sang strategies nga ginapatuman para mas mapabaskog ang monitoring para mapangapinan ang poultry industry. Ang Negros Occidental ang may 8 billion peso poultry industry nga nagalakip sang broiler kag native chicken, game fowl kag layer kag duck sector. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, sa karon wala sang sighting sang migratory birds sa Sipalay. Labing nagabantay ang probinsya para mapangapinan ang industriya. Regulated ang pagpasulod sang buhi nga mga manok sa probinsya. Sa mga bird flu-free areas, nag-require sang laboratory test result nga nagikan ini sa bird flu-free farms. Pero sa mga lugar nga may kaso sang bird flu, suno kay Lamana, wala sa gihapon nagatugot sang pagpasulod gikan sa sini nga mga lugar kaangay sang Luzon kag Mindanao. Province is bird flu free, no? So hindi naton as much as possible ginatry naton hindi kita masugdan. Kay kung masugdan kita maguba ang aton nga game fowl industry, no? Plus kita nagaan dako kita nga producer man sang broiler kay tungod nga chicken eater ang Negrosano. Sa number 7, Nisis ang lalaki nga napatay sa pagpaniro sa barangay Tangub ang yara na sa estable nga kondisyon.
Yan ang nakaroon sa establing nga kondisyon si Cindy Importante matapos nga gintiro sila sa iya nga mister nga si Danilo sang Domingo sang gabi sa Ramilo Drive sa Barangay Tangob sa Bacolod. Suno kay Police Captain Melvin Mercado, ang Station Commander sang Police Station 8, wala sang kamatuoran ang nagwa nga report nga nagtaliwan na si Cindy. Ilan ang hinahanda ang kaso nga murder batok sa mga suspect nga sanday Giovanni Pelenio kag Jonald Sampilo nga kaingod balay lang man sa mga biktima. Ginasiling nga may inaway ang magkaingod balay nga nagugat sa inaway sa mga kabataan. Sang Domingo sang gabi, sang nagasakay sa tricycle ang mag-asawa, gikan sa utod ni Cindy sa Gardenville Subdivision, kag papauli na sang ginsundan sila sa mga suspect nga sakay sa motorsiklo, kag hinali na lang ginpangtiro sa makapila ka beses. Giningagaw padala sa ospital si Danilo, apang gendeklarar nga dead on arrival, samtang si Cindy ang padayon niya ginabulong sa ospital. Sa number 6, 11 anyos nga bata nga unag gin-report na lumos ang ginpukol sang bato sa ulo sang isa ka bata antes nahulog sa punong. Una nga gin-report nga napatay bangod na lumos sa punong ang isa ka 11 anyos nga bata sa barangay Punta Taytay sa Bacolod Martes sang hapon. Pero ginsiling sa pamilya sang biktima nga may nakontra ini nga 8 anyos nga bata. Nagpangayo sang bulig ng 8 anyos nga bata sa iya 11 anyos nga magulang kag ginkadtuan ang biktima. Naglagsanay ang mga bata malapit sa punong kag ginaalegar nga ginpukol sang bato sa ulo sang 11 anyos ang biktima nga nagresulta sa pagkalipong kag pagkatumba sini sa tubig sang punong kag nalumos. Pero ang ini nga impormasyon ang ginausisa sa karon sang PNP. Ang biktima nagapuyo upod sa iya lola bangod wala na inisang amay kag ang iya iloy may diferensya sa pamensaron. Sa number 5, City Administrator gina-review ang ordinansa antes i-reconsider ang paghatag sang fuel subsidy sa 863 ka mga tricycle driver applicants nga na-disqualify. Wala makabaton sang tig 1,000 pesos ang 863 ka mga tricycle drivers nga na-disqualify bangod sang kakulang sa requirement para sa fuel subsidy program. Ganit tuyo man ni City Administrator Lucille Helvolea nga i-review anay ang mga pagsulundan sa natukod nga ordinansa antes pa man i-reconsider ang pag-release sang ayuda sa mga tricycle drivers. Sa sesyon sang konseho kahapon, nanawagan si Councilor M. Ang nag-author sang City Ordinance 1003 nga kuntani matagaan sang konsiderasyon ang mga tricycle drivers sang syudad nga nahalitan sang pandemya. Sa records ng Business Permits and Licensing Office, sa 5,000 ka mga tricycle drivers nga target nga mabuligan sang syudad, may kapin 2,000 pa lang ang may mga prangkisa. Kadaman sa ila ang nakabato na sang ayuda. So that's why I'm asking our accountant, how do we reckon in terms of, because the ordinance says those who have franchise and license as of July 2022. So how do we reckon in terms of it was in the 2022 list or the 2023 list, because the budget and the money was released on in 2023. So sa number 4, PNP nagpagwa sang reminder sa mga magapadulong sa Cadiz sa Domingo para sa highlights ng 50th Dinagsa Festival. Base sa ginpagwa nga reminders ng PNP, hindi pwede ang pagdala, pagbaligya kag pag-inom sang bottled drink sa street party dancing area. Strictly no smoking man sa mga lugar nga may sinadya. Ang mga pusil, explosives kag mga patalom ang ginadumilian sa festival zone. Ang mga paper boards o posters nga may iskandaloso nga mga tinaga nga nasulat ang hindi pagapasugtan sa street dancing. Kag bangod may palhitanay isang pinta, hindi pwede ang enamel paint o kung iban pa nga sahi isang permanent paint. Hindi man pwede ang backpacks kag suspicious nga mga container sa merriment area. Sa Domingo na ang adlaw ang highlights ng Dinagsa Festival sa Cadiz City. Kag ginapaabot na ang pagdagsa sang tawo sa syudad. Sa number 3, kaso angot sa pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act,
kag Anti-Red Tape Act kag extortion ang sarang ipasaka batok sa duha ka mga building inspectors sang Obo. Yari ang report. Sa ginsubmit nga sulat sang duha ka mga regular nga empleyado sang Office of the Building Officials sa City Legal Office, ilagin panginwala nga ilagin kilkilan ang negosyante nga tagreklamo para lang makakuha sang requirements sa business permit. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may nakuha nga cellphone kag CCTV video ang tagreklamo sang aktual nga pagbaton sa mga building inspectors sang 5,000 pesos. Kabaylo sa ginaligar, pagpadasig sang pagkuha sang requirements para sa renewal sang permit. Gani sa madason nga simana, maga-issue na sang show cause order ang City Legal Office batok sa duha ka mga regular employees sang syudad. Tuloy ara gid ang gindakop sila ya sa Ito anay daw anay gid sa kaysa opisina to sang establishment sila nag transaction niya. Nakalagbok pagid sila. Dugang ni Tinga posible ang kaso angod sa pagsupak sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Anti-Red Tape Act kag extortion ang sarang ipasaka batok sa mga ginareklamo nga mga empleyado sang Obo. May committee na si Mayor para kung sa mga amunin na problema para once and for all ano ang Obo kung salagit kung may pwede malang ma-remedy ang ang ilang mga violation makasuggest ma-remedy na kay para the zone inspection may nasa amo pa nagpadugay pag sa business permit ang inspection na may tungkol may violation kasubong pag next renewal inspection ka naman. Ginpahayag man ni Mayor Albi Benitez nga mismo ang negosyante ang nagpadangat sang reklamo sa iya. Nagpasalig ang alkalde nga kung mapamatudan ng reklamo, sarang makakasa serbisyo ang duha ka mga building inspectors. Ginahaylo niya man ang iban pa nga mga negosyante nga hindi magpadala sa pagpangilkil sa mga empleyado sang syudad kag i-report ini sa iya opisina para maaksyonan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, nagdangat sa masobra 42 milyones pesos ang balor sang pork kag pork meat products ang nadakop sang ASF Task Force sa mga puerto nga nagalakip sa Bacolod kag sa mga checkpoints sang tuig 2023. Nagapabili ng hugot nga pagbantay sang ASF Task Force sa mga entry points sa probinsya sa tinutuyo nga mapangapina ng probinsya sa ASF, labi na nga controlled na ang kaso sa karon. Sa report ng Provincial Veterinary Office humalin Enero tubtub Disyembre sa nagligad nga tuig, may 20,376 ka kilo kag masobra sa 53,000 ka mga boxes o tubs sang nagkalain-lain nga mga pork products ang nadakop nila sa mga seaport kag checkpoints sa mga ginpatigayon nga monitoring sang ASF Task Force. 42,066,046 pesos ang balor sa mga nagkaladakpan nga produkto. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang Provincial Veterinarian, kalabanan diri gikan sa Bredco Port sa Bacolod bangod nga yara man diri nagadungka ang mga roro vessels. Kung bulk naman nga mga produkto ang madakpan, suno kay Lemana, masami ini ang ginaship back base man sa kasugtanan sa nagpadala sini. Breed ko kay tungod nga ara da ang roro. So da kalabanan halos da isan carry. So mga kinilo-kilo bala na. So pero kung bulk siya, volume ang kwan, kalabanan ni ang mga owner ga decide nga i-ship back. No? So, kay tungod nga ruro diri, every hour may nagaabot, may nagadalagit. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Consolidation deadline para sa mga traditional jeepney ang ginidog tubtob sa Abril 30. Pero dakpanay sa mga kolorom nga jeep magapadayon sa Bacolod. Ginaprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang extension ng deadline for consolidation sa mga traditional jeepney operators at drivers tubtob Abril 30 para sa mga nagpabutyag sa interes sa Jeepney Modernization Program. Sa nagligad nga Disyembre 31 ang ginhatag sadto nga deadline para sa katapos sang traditional jeepney organization nga mag-consolidate sang ila prangkisa agod makatukod sang kooperatiba nga requirement para sa modernization program sang Department of Transportation. Ginkalipay sa mga transport organization ang pagpalawig sang deadline.
Pero suna kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., bisan ginpalawig ang pagbiyahe sang traditional jeepney, magapadayon gihapon ang dakpanay batok sa mga kolorom nga jeep. Ilabi nang wala natagaan sang Provisional Authority o kon PA para magbiyahe sa syudad. Sunod kay City Administrator Lucille Helvolea, magapatuman sila sang tagging o kon ang pagbutang sang stickers nga may QR code sa mga traditional jeepney nga mayara sang PA, kag nalakip na sa mga operators kag drivers nga nagpabutsyag sang intensyon nga mag-consolidate sang ila prangkisa. Magahinyo man ang Bacolod LGU sang pagsulundan halin sa Land Transportation Office. Kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board angot sa mga nagabiyahe nga traditional jeepney nga hindi luyag mag-consolidate kag wala sang kooperatiba sa pagtakop sang Enero 31. Ay may PA, may amo lang yan masigi. Hindi wala. Ang wala tayo na nagkuha Provisional Authority, hindi dapat sila ito magbiyahe. Alin pa yan, before pa yan sang expiration, ano na to na hindi na sila kabiyahe. Ang agreement to before is, ang tagging is only for the consolidated groups. Okay. So, but with the pronouncement ng President, we'll look for maybe more, we'll discuss with LTFRB on how to be able to identify all those that were given provisional authorities. Sa Good Vibes, Nonescos Isanaka State University. Pagatawgon ini nga State University of Northern Negros. Doctor of Veterinary Medicine plano nga iduga nga programa sang eskwelahan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Thank you, Arnie. Congrats to us. Sige, sige. Okay, thank you. Yes! Lunes nga adlaw, nabaton sang tagdumalahan sa Northern Negros State College of Science and Technology o Nonescos ang maayo nga balita gikan sa Commission on Higher Education nga isa na sila ka universidad. Ini matapos ginaprubahan sang CHED and Bank ang iya sini nga pagkambyo gikan sa State College nga maging isa na ka State University. Sunod sa kay Venice Marie Julieza, ang Director for External and International Affairs sa eskwelahan, karon nga isa na sila ka universidad. Mas pabaskugon pagid nila ang ilang mga program offerings kag isa sa mga programa nga luyag nila i-offer amo ang Doctor of Veterinary Medicine. Of course, you're looking at the offering of new programs, especially the Doctor of Veterinary Medicine. So we are staying true to the mandate of the Northern Negros State College of Science and Technology to continuously upgrade our services true to our initial strategic development plan. We are building up on what is already there. Dugang pa ni Julieza, may mga ginatukod nga mga infrastructure buildings sa eskwelahan kag ini ang madugangan pagid. Kag bangod nga nagkambyo na ang ngalan sa eskwelahan, may massive rebranding man sila nga pagahimuon, ilaman pagatutukan ang ilang accreditation status. Working on, of course, massive rebranding compared to other schools. I think our new name is a little bit far from what it used to be. So that will entail massive rebranding of our logos, our colors, so things like that for the next few weeks, few months. That is what we are looking forward to. And then after that, we will still be continuing with the leveling up of our accreditation status. Ini pinakaunang state university sa Sagay City, kag may mga campuses sa Escalante kag Banwa sa Calatrava. Sa karon, nagatanyag ang sansang undergraduate kag graduate programs sa Agriculture, Fisheries and Allied Sciences, Arts and Sciences, Business and Management, Criminal Justice Education, Information and Communications Technology, and Engineering, kag Nursing and Allied Health Sciences. Barbs, nagapakita lang daw nga sa pagsaka man sa level sa mga eskwelahan nato, nagasaka man ang kalidad sa edukasyon diri sa Negros. So congratulations sa State University of Northern Negros. Damo pa siguro mga enrollees, labi na sa next coming nga mga school years. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Necrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, maayong hapon.